Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. ITM-CDC kabahin sa mga kumpanya nga ginasukot sang SSS bangod wala nagabayad sang contribution sa ilang mga empleyado. Mayor Albi Benitez ginmando nga bayaran nila ang ilang delinquent accounts. Yari ang report. Makabig nga large account ang IPM-CDC. Amo nga gintugyan na sang SSS Bacolod sila nga main office ang pagsukot sang wala mabayaran nga contribution para sa ilang empleyado. Inisuno kay Leilani Benedjan, Vice President for SSS Visayas West 1. Sa records ng SSS, may 4.3 million pesos na nga initial payment ang IPM para sa wala mabayaran nga contribution sa ilang mga empleyado. Sila yung mga employers who have employees 100% and up. And they are being handled by a different department. We call that department as large accounts department. As the delinquency is already being looked into. In fact, according to the account officer, they are already in the process of doing all the documentations for an installment scheme of payment. Ang IPM among kumpanya nga nagahakot sang basura sa Bacolod City kagamuman ang damlag pa na pili nga winning bidder sa kontrata sa Bacolod angot sa collection kag hauling sa basura pati ng pag-maintain sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. Nagalabot sa 220 million pesos ang kabilugan nga kontrata. Gani mismo si Mayor Albi Benitez ang nagaobligar sa IPM nga bayaran ang benepisyo sa ilang mga empleyado. Kung it's a collection issue, inalan nila bayaran, iwinan wala na sa ilang succeeding payments. So it's not as critical, hindi na siya daw kulang kay may kwarta sila sa aton kwarta serve nila sa aton. So dapat bayaran kay. Nagpasalig naman ang pamunuan sa IPM nga isettle ang ila balayran. Nagpalabot naman sila sang intention nga mag-avail sang condonation program sang SSS. Of course, IPM would settle kung ano yung Ginahulat na lang karon sang IPM ang notice of award kag notice to proceed para sa ilaliwat nga pagserbisyo sa syudad.